Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga may mga bags and shoes nga made in Bacolod. Masobra na ini sa 25 ka tuig nga negosyo sang isa ka sapatero nga nagsugod sa pagpang-repair sang mga sapatos. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Tatak lokal, ini pagkabig sa isa ka shoe store sa Burgos Street sa Bacolod City. Sagwa pa lang sa iya nga store, may higante nga boots nga nagabitay. Ini ang 4G Shoe and Leather Crafts. Suportahan, may mga sapatos man. Pagsunod mo, makita mo ang nanarisari ang mga samples ng sapatos nga ilagi na himo. Sa iya showroom malapit sa Cyber Center, makita man ang samples sa iya nga mga produkto. Sapatos man o kung sandals, pang lalaki man o kung pang babayi. Si Romulo Loyola Jr. amo ang tag-iya sini. Nagtrabaho sa Saddo sa Marikina, naging shoe designer sa Makati, kag nagpauli sa Bacolod sa 1995 para suguran ang iya kaugalingon nga shoe repair shop. So, nag-start ko nga kung mapulit tadi, mga business sa gamay, from Manila, nag-umpisa na ko mga material nga tapos isa ka bilong makina. So, nag-start ko diya, ako lang isa, wala ko tawod, wala kami ni misis. Tapos, ang mga 2 months, siguro 1 month, 2 months, ang kita ko assistant, mga nabilang neighbor ko sa nga wala obra. Nagsugod sila sa pagkaayo lang sa mga sapatos pero subong nagahimo na sila sa made-to-order nga mga sapatos, bags kag iban pa nga leather crafts. Sapatos kag leather nga mga butang sang pulis, sarang niya mahimo. Kung may pakopya ka nga sapatos, masarangan Manila. Kung may kaugalingon ka nga design, pangitaan niya man sang paagi nga mahimo ini. Halos tanan nga sa isang special nga klase sang sapatos, pwede niya mahimo. Tanan bing kahit sang sapatos, kaya ko yung overhaul. Tapos mga orthopedic shoes, gabura ko yan, ang mga piang, hindi na obrahan mo sila. obrang sapatos. Kaya repair man sa mga doktor nga, orthopedic doctor man mo. Dili mo sa imo repair na nila. Pag resita na nila, butangan lang na nila yung resita, naka-address na yung 4G. Kabalo na ko na kay sa kakatungan di mga doktor pala sa ortho, gastroya na yung kami nga mo ni. Naga-evolve man kuno ang ila serbisyo nga ginatanyag, halin sa paghimo sa mga sapatos, pati paghimo sa pulungkuan sa bike nga ginaputos sa leather, nagadamo na kalabanan diri, personalized pa, kag pati riding boots o kung sapatos sa mga nagamotorsiklo, sarang man nila mahimo kung ma-repair. Suno kay Loyola, pasensya kag hands-on dapat ang kinahanglan para maglawig sa sining nga klase sang negosyo. Muna sekreto sang sapatos lang gid nga business kay kung kabalo kaya kung paano mo obrahon, maobra gid siya. Kaya sa siyempre ang customer happy man bala kaya nga amon gani moto di may magkadto nga sila nga makaya ni ang amon moto idiyahan ta. Correct. So samtang may kaya namon idiyahan namon may idiyahan siya. May 5 sila ka branches subong kag isa diri sa Kabangkalan City. Nagbatsag man sila sang epekto sang pandemic pero nagapadayon. May halos 25 na siya ka mga empleyado nga sadtuanay mga wala man sang trabaho pero iya gitudloan sang abilidad sa pagkaayo, pagtahi kag paghimo man sang sapatos.